sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Stop. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto. Lesi Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod at sa Martes, Nobyembre 30, tuwing 2021, regular holiday, Bonifacio Day o National Heroes Day. Kagkaroon sa ito ng mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Masobra 500,000 ka mga Filipino na bakunahan kadungan sa unang adlaw sa National COVID Vaccination Days. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, Negros Occidental nagpanguna sa mga probinsya sa Western Visayas sa may pinakamadamo nga nabakunahan sa first day sa National Vaccination Drive. Mga nabakunahan sa syudad sa Bacolod kahapon, naglapaw sa target nga ginatalana sa gobyerno. Syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental magapabilin sa Alert Level 2 halin Disyembre 1 tubtub 15. Bishop Gerardo Alminaza, wala nagkakomporme sa payag ni Pastor Apollo Kibuloy nga mas malala pa ang maaguman sa kalibutan kung siya ang hingabuton. Mga Bacolod noon nagsaksi naman liwat sa opening of man. lights sa Bacolod Government Center. Samtang Mayor Isko Moreno kag Dr. Willie Ong nagpanawagan sa mga ospital nga maghanda para sa Omicron variant sa coronavirus. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidente Rodrigo Duterte mahimo nga magkomporme nga himuon nga mandatory ang COVID vaccination. Duterte, nagpayag nga luyag siningitirohon ang Omicron variant. Comelec, wala nagapati nga kansilahon ang 2022 elections kung magsaka ang kaso sang COVID. Sa mga nagapanguna nga balita, International World Health Organization ang panawagan sa mga pusod nga pasanyugon ang COVID vaccination bagod sa pagtuhaw sang Omicron variant. Espanya, nakarecord naman sa bago nga kaso sang Omicron variant. Balita sa negosyo, inflation rate sa bulan sang Nobyembre ginalantaw nga yara lamang sa 3.3 to 4.1%. Balita sa inang panga, Philippine Sports Commission, nagtala na sang petsa para sa mediation kada EJ Obiena kag Patafa. Balita sa entertainment, Chief Executive Officer sang Twitter nagpanaog sa pwesto. Sa balita espesyal, paano ginangalanan ng World Health Organization ang mga variants ng coronavirus? Aton igapatpat. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takda ng alas 6 sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Silinisuan sang inyong mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Cuello. Una kita sa aton nga top story of the day. Naka-administer ang Pilipinas sa kabugusan nga 547,628 jobs sa nga daw sang 3-day national vaccination drive. Tuman kalayo sa 3 million target kada adlaw sa National Vaccination Operations Center kon NVOC. Sa video update, gipahayag ni NVOC Chairperson Mirna Kabutahe nga
903 lang sa 1,600 local government units ang nakapasa sang reports. Ginpaigmani kabutahe nga pila sa mga LGUs ang wala naka-accommodate sang walk-in patients. Ang iba na naka-experiensya sang overwhelming response kay pila sa mga LGUs ang nabudayan nga magpasa sang reports. Giningganyo man siniya mga kabataan sa nga wala ma-accommodate nga mag-schedule sang appointment. So kay kabutahe mahimo nga palawigon sa LGUs ang oras kag magdugang sang team agod nga masolusyonan ang problema. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 4 minutos lang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Sa ilo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpanguna ang Negros Occidental sa mga probinsya sa Western Visayas sa may pinakamadamo nga nabakunahan batok sa COVID-19 sa 3-day national vaccination drive kahapon. Santo sa report sa Department of Health as of 9 p.m. kagabi, nagdangat sa hindi magdubo sa 70,663 ang nabakunahan kung sa rin 68,249 ang natublukan sang first dose, 2,396 ang second dose, kag 18 ang natublukan sang booster shot. Sa record sa Provincial Health Office, ang Bago City ang nagpanguna sa may pinakamadamo nga nabakunahan bangod sa 6,221 nga na-administer nga first dose kag 21 ka second dose. Pangaduha naman ang syudad sang Cadiz nga naka-administer sang 6,081 para sa first dose kag duha sa second dose. Ginsundan ini sang syudad sang Sagay nga nakatublok sang 5,488 para sa first dose. Nalapawan sa Bacolod City ang target o kunang kota nga ginhatag sa national government sa unang adlaw sa National Vaccination Days matapos nagdangat sa 29,047 na kabugusan nga nabakunahan. Si Interview ng Bombo Radio kay Emergency Operations Center Executive Director M. Legaspi ang ginakalipay sini ang nangin resulta sa vaccination kahapon. Bangod nalapawan ang 22,000 nga target sa Department of Health. Sunod kay anga, magluwas sa 41 nga mga vaccination centers. May mga purok outreach man nga ginpatigayon sa mga purok sa barangay Handumanan kag Takulinga. Aminado ini nga isa sa mga pagpanghangkat amo ang pag-manage sa mga madamo ang mga tao subong man nakakulang sa manpower. Kung sa din iban sa mga vaccinators ang alas 3 na nakapanyaga. Kahapon may ginamtang nga vaccination center sa Puro Kabugwason, barangay Mansilingan kag suno kay anga sa masunod nga mga inadlaw. Sa lain naman nga barangay bangod hindi sila madungan bangod majutay lamang ang volunteers, doctors kag midwives. Nagpanawagan man ini sa mga wala pa makapabakuna nga kuwaon na ang mga oportunidad nga makapatublok samtang madamo pa ang supply. Importante gid ang pinakabaskog nato nga layer of protection would be vaccination. So please take advantage, may holidays kita, damo kita vaccine subong. Kag bukas ang aton nga mga vaccination centers nearest you sa mga eskwelahan. Please take note, may mga vaccination centers dito sa mga eskwelahan. Nabatian si EOC Executive Director M. Legaspi ang nakabaton sang tag 2 ka kilo nga bugas sa mga Bacolodon nga nagpabakuna sa unang adlaw sa National Vaccination Day sa Puro Kabugwason, Barangay Mansiningan. Ang vaccination program ang original nga patigayonon kuntari sa gym sang barangay. Apang bangod may aktibidad sa gym kanini ang ginsaydo sa covered court sa Puro Kabugwason. So kay punong barangay Rodolfo Boy Pico, maayong dalagan sang ilang vaccination program kung sa rin ginadauman sa punong barangay nga makalabot ang mga inisa sa 600 ka mga vaksinisa. Matapos bakunahan, ginatagan man sang barangay sang tag 2 ka kilo nga bugas sa mga nagpabakuna bilang pag-apresyar sa ilang nga pagsabat sa panawagan sang barangay. Sa uli nga pagsugilanon sa punong barangay, ginalauman sini nga makabakuna sila sang kapin 600 ka mga individual. So kay Pico, ang inisyal nga supply sang COVID-19 vaccine ngila na bato ng yara lang sa 400 sa pagdiliman niya gindugangan gani nagdangat sa 900 sa apat naman ka COVID-19 vaccine brands ang ilang nga ginabakuna kalagitang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer kag Moderna. Aminado naman ini nga mabuday ubuson ang 900 nga supply sang bakuna. Suno sa punong barangay, kada Martes may schedule sila sang vaccination sa Agro-Industrial High School sa Barangay Mansilingan. Samtang naginyuman ang mga ini nga makapagatigayon sang pagbakuna kada weekend kung sa rin pagasudlon sa mga vaccinator sa mga malayo nga mga poroka. Mapahayag pa ni Pico nga sa nakaligid nga weekend nagdangat man sa 200 ang ilang nga nabakunahan sa isa ka poroka. Patag sining ang iban pa ang wala nagapabakuna bangod nalayuan sa pagbahi padulong sa vaccination site. So sa punong barangay yara pa lang sa 40 tubtob 50% ang nabakunahan nga mga pumulio sang barangay Mansilingan. Tapos yung sa karoon, kasi makalabot kita karoon mga more or less 600 ka vaccination. Buti ang tanan na di nga ginabakunahan, subong sa Bugwason Covered Court, after sila nga makabaton sa bakuna, no, ang barangay government naghatag sila sa 3 kilo nga bugwas bilang pasalamat no, sa pagsabat nila sa panawagan nga magpabakuna.
Si punong Barangay Rodolfo Boy Pico sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Magapabili ng Metro Manila sa idalom sang Alert Level 2 tuptub sa December 15. Sunokay IATF spokesperson Carlo Nograles. Ginpalawig sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang alert level para sa National Capital Region, kadungan sa pag-record sang 665 infections. Ang pinakamanubong nga kaso humalin sa July 2020. Kalakip nga ginpaidalo man sa alert level 2 humalin sa December 1 to 15 ang Region 6 kung sila ginalakipan sa probinsya sa Aklan, Antique, Bacolod City, Capiz, Guimarães, Iloilo City kag Negros Occidental, samtang ang probinsya sa Apayao sa idalom sa alert level 3. Ang alert level 2 ang ikaduwa sa pinakamanubo sa bag-ong alert level system. Kung sila ng mga establishmento kag ang mga aktibidad ang ginapanugutan nga 50% o kung capacity sa indoors para sa fully vaccinated adults kag minors bisan hindi fully vaccinated kag 70% sa capacity indoors. Kahapon, ginpahay ni Governor Eugenio Sibong Lacson nga mas luyag sini nga ipaidalom sa alert level 2 ang Negros Occidental. Sang sa alert level 1 bangod halog naman ang restrictions kag madamo naman ang sarang nga makagwa. Nagpanugyan man ini nga padayon nga magsuksok sang face mask kag hindi anay paghihaboy ang face shield bangod posibleng na kinanglon o kung kinanglan pa ini in kaso nga masudlan sa panibagong nga variant ang pungsod. I think with alert level 2, we see more people out now. Even kids are going out. I think we'll have a merrier Christmas this year. So I'd like to think that alert level 2 is just right. No? Practically open na, no? You're allowed more people inside an enclosed place. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. 10 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita, wala nagakomporme si Bishop Gerardo Alminasa sang Diocese of San Carlos sa payag ni Pastor Apollo Kibuloy nga mas malala pa sa Omicron variant sang COVID-19 ang maagom sa kalibutan kung magapadayon ang pag-persecute sa iya. Nibiroan nga nagapakatubang sa karon ang self-proclaimed appointed Son of God sang sex trafficking crimes sa Estados Unidos matapos na diskubrihan ang Omicron variant sa Southern Africa. Kagamat-amat ka na-detect sa pila ka mga pungsod, ginpay ni Kibuloy nga kada ginapato-patuan ini may malain nga nagakatabo sa kalibutan. Can stop this by my suggestion. Stop persecuting, prosecuting, maligning the kingdom and the appointed Son. And this will stop. But if you continue, the way you treated the appointed Son is the way you are treating the Almighty Father in heaven. No powerful nation can escape this judgment, whoever you are, because this is an unseen enemy, an unseen judgment that will infect every inhabitant of the earth. Delta variant of the COVID-19 is only an introduction. If you keep on hurting, persecuting, and harming the appointed Son and the kingdom, you will see much worse than the Omicron virus. You might see in the future people walking, their flesh rotting away. Si Pastor Apollo Kibuloy. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bishop Alminasa, ginpaigzini nga may kinamatarong nga maghambal si Kibuloy sang iya panghuna-huna kag pagpati apang bilang isa ka church leader kag pinuno sang simbahan Katoliko. Nagapati ini nga si Jesucristo lamang ang nagahisanon nga anak sang Dios. Sunod siya, ang Ginoo ang wala nagapakilala bilang isa ka Dios nga dapat kahadlukan paagi sa pagpamahog kundi paagi sa paghigugma. Nagapati manini nga kung may mga aligasyon, may kangtanan sa sex crimes nga ginapangatubang ang simbahan Katoliko, ginatubang ini sang Santo Papa sa korte sa husto nga venue kag indi paagi sa pagpamahog. Suno kay Bishop Alminasa, kung padayon ni Kibuloy o kung padayon ni Kibuloy ang iya ginahimo, mas malala pagid ang matabo bangod nagatugay ni sang kahadlok sa mga nagapati sa iya. Sunod diri, ang COVID-19 na mayara sang scientific basis kag ang mga tawo mismo ang responsable diri bangod sa mga kapaltahan sa pag-atipan sang palibot. Sunod siya, ginarespeto man sini ang mga sumulunod ni Kibuloy kag wala man niya ini ginapakapanlain apang kon inosente gid man siya sa mga ginabato-batok sa iya ini dapat kang pamatudan sa korte kag ipaagi sa due process. Sunod diri, hindi na kuntani pagtugangan pa ang panik sang mga tawo. Nagpanugyan man ini sa mga pumulo nga magkooperar sa mga ginapatuman sang gobyerno agud matap na ang COVID-19.
Kilala kita sang freedom of religion, expression. So may kinamatarong man siya magpayag sang iya huna-huna, sa iya nga pagpati. Pero ako matugda lang ako bilang isa man ka church leader. Yes. Kag especially leader sang simbahan Katoliko. Gapati kita yang si Jesus Christ ang the only Son of God. Yes. Wala na sang iban. Now, ga-differ kita dira sa iya. Si Bishop Gerardo Alminasa sang Diocese of San Carlos. Ginakalipay sang alkalde sa Bacolod City nga matapos ang isa ka tuig na nga wala nakaselebrar sang opening of lights ang syudad bangod sa COVID-19. Natigayon gid man kagabi nga mapasanagan ang Bacolod Government Center sang nagkalain-lain nga duag kag disenyo. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Evelio Bing Leonardia, ginpayag sini nga humalin 2008, ini ang pinaka-colorful nga nahiwat nga opening of lights. Ang countdown ang nagtakop alas 8 sang gabi kag ginpuno sang nagkalain-lain nga duag ang NGC. Sunod sa iya, ining simbolo nga nag-amat-amat na balik sa normal ang sitwasyon kag nagpasalig sa mga pumuluyo. Nga kung madula na ang pandemic, makabalik na sa pagsinalayo subong man ang negosyo. Ginpakigbahin man sini nga humalin 2007, madamo ang mga negosyo nga nagabot sa syudad kag ginpabugal sini ang nabaton sa syudad nga kadalagan bilang most friendly local government unit sa pungsod. Ginakalipay man sa alkalde nga dako ang improvement sa karon bangod ang dubo ng kaso sang COVID-19. Last year, wala ta ka-celebrate. But until sa tong December, naka-celebrate kita Christmas. So, isa lang ka Christmas ang falsuhan naton. Kag iniambi ang pagtanaw ko kay Inas, kaging hambal ko sa ako nga mensahe nga this is a symbolism nga nagaamat-amat kinabalik sa normal. Nabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Rape, murder, kag abduction ang mga kaso nga ipasaka sa Bacolod Police Station 6 kag pamilya sang biktima nga si alias Bulani sa suspetsado nga si Sherwin Trava. Madumduman nga sang Biyernes ginabdak ni Trava si Bulani sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Bacolod City kag giniang gindala sa Zercon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Matapos ginpanawagan sa social media sa pamilya sang bata nga ini ang nadula, natukiba naman nga ang suspetsado nagsungka sa Bago City Police Station matapos sa ginsungka ini sang pastor sa ilang simbahan sang Sabado. Suno kay Police Major Leo Estopa, ang station commander sa Bacolod Police Station 6, positibo ginhimusta ng biktima bangod santo sa medical examination. Ini ang may laceration sa pribado nga bahin sang lawas. Ginatsekyar naman sa karon sang kapulisan kung may kamaturan ng mga pahayag sang suspetsado nga nahanungod sa oras sang paghimo sang krimen paagi sa request o kung gin-request nga mga CCTV footages. Madumduman nga nag-ako si Trava nga makaapat sini ka beses sa ginampusan sang bato ang guya sang bata. Apang ginpanginwala sini nga ginmolest niya ang biktima. Nagpasalig man ang hepe nga magabulig ang Bacolod Police Station 4 sa pagpasaka sang kaso sa pamilya batok sa suspetsado. Madumduman nga nag-ako man ang suspetsado nga iniyang may anay nagagamit sang shabu. Sa karon ginahikutar nang ang mga papeles sa pag-file sang kaso batok kay Trava kag kasubong man nga ginatsekyar kun ini ang may previous records man sa iban nga mga police stations. Kung hindi na-prepare na kaso sa Subong, amo na yung pagpasaka sa rape with murder case yun siya. Batok ni sa kay Sherwin Trava. May duga po yung abduction case. Kung hindi na-process sa atong Subong, ginapang nato ng mga medical records ni sa atong victim. Si Police Major Leo Estopa, ang station commander sa Bacolod Police Station 6. Maluwa-luwa nga ginpanindugan sa kamay ni alias Bulani nga sigurohod sa mga ini nga hindi na makagwa sa prisuhan ng suspetsado nga si Sherwin Trava nga nagpatay kag nagimuno sa ilang nga bata. Sino kay Ayan Caldino, batuno na lang sa mga ini ang kamatayon sang bata. Ginpayag sa kamay nga si Bulani ang nakaangkod sang malala nga samado kung sa diin naglupok ang ugat sini sa ulo. Tugas ang paglampos ng suspetsado sa bato sa makapila ka beses. Dugang pa ni Caldino nga naguba ang mata sang nga bata sini kasubong na dunot ang baba bangod sa lampos ni Trava. Kag nauluda naman ang pila sang biktima. Ginkumpirmar man sinisuno sa doktor nga nahimuslan ang bata bangod ini ang may laceration o kung pila sa kinatawo. Madumduman nga abyan man sini ang suspetsado kung sini ginpatiner pa niya sa ilabalay sa tukag ginamuma. Suno kay Caldino, himuon sini ang tanan agod nga hindi na makagwa kag madunot na lang sa prisuhan si Trava. Grabe kasi nga igo sa ulo sa bata. Pag mo ito ang pinaka-grabe ang naglupok ang ugat sa ulo nga grabe ang impact sa bata ulang gilampos siya. May araga dyan natabo nga pagimulos pero no sa doktor damo pilas ang iyang kinatawo. Sa ulo tanan ang igo yang bayan sang iyang walang mata, guba ang mata ang babaya sinido nagdunot. Ako ni mo kung tanan naligin sa kagwa. Pinanugid nga madunot din ang gagawin sa presuhan. Nabatian si Ayan Caldino ang amay ni alias Bulani.
Suno sa amaya, pag-istoryahan pa nila ang iyang asawa kung tubtob sa ano igahaya ang bata. Kag pangabay sini nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya nga anak. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligat sa tak na kadasay sa aga kag sa katapusan na nga balita lokal. Sa good news naman, gidayon na nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio ang isa ka 75 anyos nga lola matapos mabatian ang iyang ngalan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Promo Part 20 sa Bombo Radio kag Star FM. Si Libertad Abuera sang 32 Rizal Street, Banwasang Murcia ang nagahigda kag nagapahunay-hunay kahapon sang udto samtang nagapamati sa Bombo Radio sang nabatian gid siniyang iyang ngalan bilang tagdaog. Wala sila nila napunggan ang magtumbo-tumbo sa kalipay kagiliwan nga nagpadulong sa istasyon kaupod ang iya bata. Si Nanay Libertad ang may 3 ka mga kabataan kag 3 man ka mga apo. Tuman ang iya nga pagpasalamat samtang ginabato ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods kinasunod sa paldi sang Orocan. Nagapasalamat gid ini sa Ginoo sa grasya nga iya nabaton subong man sa mga staff kag sponsors sang Bombo Radio. Nagapang-agda malini sa mga tagpalamati labi na sa iya mga kaingod nga makigbahin man sa promo agud magdaog kaangay niya. Hatag 100. Ika-2 nga hatag 200. Ika-3 nga hatag 300. Ika-4 nga hatag 400. Kag ika-5 nga hatag 500. Salamat gid sa Bombo Radio kag Star FM. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabay sa pagpasalamat sang tagdaog nga si Libertad Abuera. Magatag man kita sang panumdum kon reminder sa atong tagdaog kagabi, third winner sa first day sa ikalima nga week o kon semana sang pagpanangtag naton sa mga papremyo naton. Eduardo B. Biliono Senior sang Barangay 542 na Subdivision Silay City. Ikaw ang ginlawag kagabi alas 8:45 ni Bombo Francis Pino sa programa Zona Libre Program. May kutob ka alas 8 subong aga, agod nga makuha mo ang imo premyo. Magdala lang sa 2 ka mga valid IDs na pa-photocopy, 2 man ka kopya, agod nga makuha mo ang nagahulat na nga 1,150 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga worth of grocery goods. Gani sa kay Eduardo B. Biliono Senior sa Barangay 542 na Subdivision Silay City. Magkadto na diri sa istasyon sa Bombo Radio, agod makuha mo na ang imo nagahulat nga premyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo.
Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Ginaengganyo ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag isang running mate sini si Dr. Willie Ong ang hospital sa bilog nga pungsod nga preparahan ang Omicron COVID-19 variant nga mas makalalaton pa sa Delta ang nagtugas ang infection subong nga tuig. So kay Moreno, suportado sang syudad sang Manila ang 3-day national vaccination drive nga ginunsyar sa Duterte administration bagod dako ini nga bulig sa nagapaday nga pagtinguha sang local government units. Ginaengganyo siniya mga pumuluyo nga magpabakuna gilayon bilang preparasyon sa bagong Omicron variant. Ginadayaw Manila ang ilang nga mga hinimuan sa pagpanubos ang kaso sang COVID-19 para sa nagliligad nga binulan kag dapat maghugpong agod nga pakigbatuan ang bagong nga variant. Gipayagman ni Moreno nga tanan nga mga LGU sang dapat maghanda sa Omicron. Ang COVID-19 variant nga ginapahayag nga mas malala kundi paanggid sa Delta kag gini ang nagakahulugan nga pagpreparar sang hospital beds kag siguruhon ang mga antiviral drugs kang isang remdesivir, tocilizumab kag ang bago nga molnupiravir. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 24 minutos sa nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi mahimo ini nga magkonforme sa Interagency Task Force kung magdesisyon ini nga himuon nga mandatory ang COVID-19 o kung ang COVID vaccination sa pungsod. Ginhimo sang presidente ang pahayag sa tungasang pamahog sang Omicron COVID-19 variant. Suno kay Duterte, mahimo nga mag-agree ini sa task force kung magdesisyon nga himuon ini nga mandatory vaccination pagod para manini sa public health. Suno ka diri, kung hindi duyag nga magpabakuna, hindi magwa kung bangod para manini sa public health kay sa pila ka mga pungsod mandatory na ini apang maggahod ang human rights. Ginpayagman ni Duterte nga mahimo sinipiliton ang mga tao nga magpabakuna sa idalom sang police power of the state. Ginpado ginaman ni Interior Secretary Eduardo Wanyo ang pagpatuman sang mas stricto nga vaccination rules. A worker of government also charged in the overall operation of the government. I may agree with the task force if they decide to make it mandatory. It's for public health. No, kung ayaw mo, huwag kang lumabas. Oo namang problema na ayaw ka magpabakuna. Huwag kang lumabas ng bahay. Kasi pag nahawa ka, diretso hawa uli. Now, there is no guarantee that you will not get contaminated again. That has been said several times, impressed upon us by the medical experts. Si Presidente Rodrigo Duterte. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga tiruhon agod nga madula ng bagong nga variant sa COVID-19 nga Omicron. Sa iyang meeting sa National Task Force Against COVID-19, kinpayag sini nga ini ang luyag niya matabo para sa hindi na mag-apekto sa pungsod. Sunod diriya, hindi na ini magpangduha-duha nga magpatuman sang pagugot sang restrictions sa pungsod sa tion nga magabot ang Omicron. Madumduman nga madamo na sang pungsod nga kalakip ng Pilipinas sa paghugot sa mga biyahero nga nagikan sa South Africa. Kung sa rin una nga nadiskubrihan ang Omicron. Talagang mutant lang, so it would worry us if it is more easily to transmit and itong potency ng bakuna will it work against this Omicron. Sana naman. Anybody in the panel would like to talk about the Omicron? Ako gusto kong patayin yan, kaya lang hindi ko malaman kung saan ko hanapin. Gusto kong barilin ng buang na yan. Nabatian liwat si Presidente Rodrigo Duterte. Kag sa katapusan na nga balita national, ginpayag sang Commission on Elections sa COMELEC nga imposible nga kanselahon ang 2022 national kag local elections bangod sa pagsakas ang kaso sang COVID-19. So kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi mahimo nga hindi madayon ang PDLI kag hindi ni matabo sa national scale. Bangod dapat man panumdumon nga ang ginahambalan ang nationwide nga gin-synchronize sa bilog nga pungsod. Suno pa diri ang posibilidad lang nga hindi ba dayon ang piniliay kun ang tanan nga Board of Election Inspectors ang nalatnan sang malatian nga wala sang ibulos, posible nga makanselar
ang piniliay. Sa dalom sang layi, ginatag ni Jimenez na kung wala nag-exist ang libre kag patas nga piniliay, mahimo ni ma-delay sa reasonable nga period of time. Kusa din sa sulod sang 10 kadlaw, umalin sa nagtuhaw ang problema. So kay Jimenez, kaangay sang pagbaha nga nagtugas sang postponement sang eleksyon sa sulod sang 30 kadlaw, matapos madula ang pagbaha, mahimo na liwat nga patigayunon ang piniliay. Suno pa diri, nag-coordinate na sila sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF, agod nga mahandaan na posibleng nga senaryo antes ang 2022 elections. Ang national kag local elections ang patigayunon sa May 9, 2022 samtang ang campaign period para sa mga kandidato magapadalagan sa national nga pwesto ang mag-umpisa sa Pebrero 9 tuig 2022. Ang campaign period para sa local candidates ang magasugod naman sa Marso 9, 2022. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Atensyon sa mga nagulog sa mga entries para sa weekend number 5. Mayara kita sang una nga tagdaog sa subong nga adlaw. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga nagulog sa ilang entries para sa weekend number 5. Sinayan ang aton nga tagdaog sa mga pumuluyo sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Ang iyang entry, ang iyang proof of purchase na gingamit, Orokan. Salamat gid sa aton sining DOH representative si Mr. Rodel Longares sa pag-assist sa aton sa pagpili sa mga tagdaog. Sa liwat, taga Barangay Pahanukoy, Bacolod City, ang aton nga tagdaog. 28 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Congratulations sa kay Mauro Martir. Mauro Martir sa Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Kawang aton una nga tagdaog sa subong adlaw. May kutob ka alas 12:26 subong nga udto. Agod nga mag-claim sa imo premyo. Dala na ang duha ka mga valid IDs kay nagahulat na ang imo 1,150 pesos worth of prizes diri sa istasyon sang Bombo Radio. Gani sa imo Mr. Mauro Martir, kadto na diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos na nagaligad sa tak na alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Geneva. Mahimo nga maglapta internationally ang Omicron coronavirus variant nga nagapakita sang tuman kataas nga global risk sang pagduging sang impeksyon nga mahimo maglala sa pila ka mga lugar santo sa pahayag sang World Health Organization o kon WHO officials. Ginainganyo sang UN agency ang 194 member states nga pasanyugon ang vaccination sa high priority groups kaysa ginalauman nga pagsaka sang kaso agod masiguro ang mitigation plans kag mapatuman nga o kon mapatuman agud nga mapabili ng essential health services. Sa karon, wala pa sang reported nga napatay bangod sa Omicron. Kay ginatunan pa kung ano ang potensyal sang Omicron nga makaluwas sa ang Omicron batok sa immunity nga ginahatag sa bakuna kaysa nauna nga mga impeksyon. Ang variant ang nauna nga gin-report sang World Health Organization sa Nobyembre 24 ang nagikan sa South Africa kung saan nagduging ang balatian. Para sa katapusan nga balita international, sa Madrid, Spain, nakarecord ang Spain sa unang kaso ng Omicron variant ng COVID-19. Sunod sa gobyerno ng Spain, na nagikan ang isa ka 51 anyos nga lalaki sa South Africa. Nadiskubre lamang ini sang nagpaidalom sa testing sa pag-abot sa Madrid Airport. May aras ang mahal nga sintomas kag ginpaidalom na sa kwarantina. Madumduman nga madabo sang pungsod ng nagpatuman sang travel restrictions bangod sa Omicron variant nga ginakabig sang World Health Organization nga variant of concern. Para sa aton nga business news, magadangat ang inflation sa bulan sa Nobyembre sa 3.3 tubtob 4.1% range. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ginalantaw man sang BSP nga magadangat sa 3.7% ang inflation rate subong nga bulan. Sunod sa BSP, ang mas mataas nga presyo sang kuryente kag LPG kaupod na pagsakas ng presyo sang karne, isda, prutas kag utan ang nagapanguna nga ginhalinan sang inflationary pressure para sa subong nga bulan.
Ang mga ini mahimo nga mabawi ini sa rollback sa domestic petroleum prices kag appreciation sa peso. Magapadayon naman ang BSP sa pagmonitor sa emerging price developments agud mabuligan nga malabot ang primary mandate sa price stability nga conducive agud mabalansi ang sustainable growth sa ekonomiya. Nagnubo ang inflation sa 3-month low sang Oktubre sa piyak sang pagsaka sa presyo sa petroleum products. Gipabilin sang BSP ang benchmark borrowing rate sa 2% nga nagpayag nga ang pagsaka sang inflation sa nagligad nga binulan ang transitory. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 46 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 36 pesos and 81 centavos. Kagang Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 47 centavos. Kagang euro may baylong 57 pesos and 4 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian real may baylong 13 pesos and 45 centavos. Ang average ng presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 58 pesos and 60 centavos. Tubtob 61 peso and 50 centavos. Ang premium nagabalor sa 59 pesos and 60 centavos. Tubtob 62 pesos and 50 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 47 pesos, tubtob 50 pesos and 19 centavos. Kag para sa aton nga sports news. Lunsay nagalawom ang Philippine Sports Commission kon PSC. Kaga Philippine Olympic Committee kon POC nga makakita sang resolusyon sa issue sa tunga sang pole vaulter nga si EJ Obiena. Kag sa National Sports Association sining nga Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA. Sa mas madaling nga panahon, ginpayag sang PSC kahapon nga ang duwa ka partido ang kinahanglan nga magperma sa ginpropose ang sports nga mediation. Ginaingganyo ni PSC Chair William Butch Ramirez ang duwa ka partido nga mag-submit sa mediation para sa ilang mutual benefit. So kay Ramirez, ang role niya mag-facilitate sa tunga sang duwa ka partido kag hindi magdesisyon kung sino ang sala kag insakto. Ang mediation ang pinakamayong option sa karon agud nga mag-reconcile ang partido. Open communication lines kag padayunon ang mga trabaho nga dapat tapuson. So kay Ramirez, utang sa mga partido sa gobyerno ag sa mga Pilipino ang pagresolba sang issue. Gintala na sa PSC ang December 15 bilang target date para sa duha ka partido nga ipasa ang proposed mediation. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos lang nakaligad sa tak na galasi sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Dagpanaog na sa iyang pwesto si Twitter CEO and founder Jack Dorsey. Inagigkonfirma sa isa ka opisyal sang Twitter kung saan magluwas sa nasamit nga social media. CEO man si Dorsey sang Square nga isa ka financial service kag digital payments company nga nakabase sa San Francisco. Matapos nga nagwang balita ang nagsaka sa 11% ang stock sang kompanya. Madumdumaan nga sang tinalikdan nga tuig, luyag na sang Elliott management sang stakeholders sang Twitter nga kakason si Dorsey. Sang tuig 2006, gintukod ang Twitter ni Dorsey, Biz Stone, Noah Glass kag Evie Williams. Kag tubtob 2008 na pabilin si Dorsey bilang CEO. Nagbalik siya bilang CEO sang Twitter sang 2015 kag gintukod ang Square. Para sa aton nga Bombo Health News, ginpasalig sa gobyerno sa Pilipinas nga nagahimo ini sa mga tikanga sa mas madaling nga panahon agud nga hindi makasulod sa pungsod ang Omicron variant sa coronavirus nga bago lang nadiskubrihan. May plano na kuntani ang national government nga pahanugutan ang pagsulod sa fully vaccinated foreign tourist. Halin December 1 kag ginban sini ang pagsulod sa mga biyahero sa dugang nga mga pungsod nga nalakip sa red list apang hindi na ini madayon na. Suno kay acting presidential spokesperson Cabinet Secretary Carlo Nograles, nagaakto ang gobyerno nga may sense of urgency. Gani gilayon nga nagdesisyon ang Interagency Task Force nga mag-convene kag magkonsulta sa mga eksperto. Sang Domingo, ginbutang ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium kag Italy sa red list. Ang unang nga travel ban ang nagasakop sa South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini kag Mozambique. Apang nagpanawagan si former government advisor Dr. Tony Lechon sa gobyerno kahapon nga i-review ang listahan kag ilakip ang Hong Kong sa travel ban para sa malapit o para kay tungod nga malapit lang ini sa Pilipinas kag madamo man ang overseas Filipino workers dito. Suno kay Nograles, ang red list ang nagalakip lamang sa mga territories nga may local cases na asang Omicron variant. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa tak na galasi saga. Antes sa aton nga balitang espesyal, atensyon sa aton mga kabombo, mayara kabalasang katupad balay, kapamilya, kaparientihan, nga isa sa mga nagaantos bagod nga hindi ba kapamati sa Bombo Radio kay nakabaton sang fixed dalansang hindi maliso nga radyo. Atensyon sa mga
Utod daton, tumalanaw kag mga tagpalamati. Sumugod buwas nga adlaw, Disyembre 1, tuig 2021, ang Bombo Radyo Bacolod ang magabaton sa mga fixed dial nga radyo nagikan sa AM stations nga ginhatag sa inyo. Nga hindi ninyo pamatian ang Bombo Radyo kung iban nga mga istasyon bango dinian nakalansa nang sa isa ka istasyon. Ang Bombo Radyo Bacolod magabaylo, hindi lang 1,000. Padayon ang aton nga pagpamasko kag pagpamadya. 3,000 pesos ang igahatag sa Bombo Radyo Bacolod sa sino man nga utod naton nga magapabaylo kung magasurrender sang mga radyo nga na fixed dial na bato nagikan sa mga AM stations. Isa na dira ang Aksyon Radyo o kon ang Radyo Agong o kon ang RMNDYHB. Sa mga utod naton mga kabombo sa liwat, ang Bombo Radyo Bacolod sumugod buwas nga adlaw Disyembre 1. Magabaton, dalanan ninyo diri sa istasyon sa Bombo Radyo ang mga ginaagwantanan ninyo nga mga radyo nga hindi nyo mapamatian. Ang inyo paborito nga mga programa sa nagkalain-lain mga istasyon bangod nakalansang lang sa isa ka istasyon. Sa liwat, 3,000 pesos ang igahatag sang Bombo Radyo Bacolod sa sinuman nga magasurrender sang ina nga radyo. Sa liwat, mga fixed dialed radio nagikan sa AM stations lang ang aton nga pagabayluhan sang pamlete kag temprano nga pamaskwa. Bago nga radyo ay gahatag sa inyo. Radyo kaangay sini nga wala na fixed dial sa lang maliso AM or FM stations may ara pa sang flashlight kag LED light. Radio kag 3,000 pesos ang amon nga igabaylo. Kag sa ato na nga balitang espesyal. Sang tinalikdan nga Biyernes, isa na naman kapanibagong variants ng COVID-19 ang na-detect kagini ang ginhingalanan nga Omicron. Ang COVID-19 variant nga una na na-diskubrehan sa South Africa ang ginpangalanan sa ika-15 nga letra sa Greek alphabet. Ang naming system, santo sa anunsyo ng World Health Organization sang Mayo, ang nagduso sa public communication tuoy sa variant ka mangin mas mahapos kay di makatalalang suno sa ahensya kag mga eksperto. Kangay na lamang sang variant ka nagikan sa India kung sa diin hindi di kilala bilang B16172 kundi Delta. Ang ikapat nga Delta o kung ang ikapat nga letra sa Greek alphabet. Sa karon, mayroon na sa 7 ka mga variants of interest o kon variants of concern. Kag silang lun sa may mga yara sa Greek nga letra sunod sa World Health Organization tracking page. Ang iban nga mga variants nga may Greek nga letra ang wala nagdangat sa classification levels kag ginalaktawan man sang World Health Organization ang duha ka letra antes ang Omicron nga amo ang NU kun nu kag C XI kag nagtugas sa mga espekulasyon kung ginlaktawan gid man ang C bilang pagrespeto kay Chinese President Xi Jinping. Ang nu naman nga madasig nga masalan bilang new suno kay Tarika Jazarevic. Nagpamabas ang World Health Organization sa ang C ang wala gingamit bangod common ini nga last name. Gindugo man sini nga santo sa nakaandan sang ahensya sa pagpangalan sang mga balatian. Ginalikawan nila nga ini ang makatugas sang maskin ano nga cultural, social, national, regional, professional, ukon ethnic groups offense. Ang iban nga mga mas kilala nga variants kangay sang Delta, anangin variant of concern, samtang iban nga mga kategorya ang giningadlan nga Alpha, Beta, kag Gamma. Ang mga ginakabig naman nga variants of interest ang ginpangalanan nga Lambda, kag Mu. Ang iban nga mga Greek letters ang gingamit para sa mga variants ang wala nakalabot sa thresholds, apang ang Nu kag ang C ang hungod gid nga ginlaktawan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos sa nakaligad sa tak na kada sa isaga. Sa ato naman, the weather update. Alas 3 kayo na sang kaagahon, nakita ang tropical cyclone ngayara sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Ini nakita sa 1,590 kilometers sa lisidlangan sa Visayas nga may kabaskugon sang hangin nga 55 kilometers per hour kag may pagmadlos nga tubtub sa 70 kilometros sa kada oras nga nagahulag northwest nga direksyon sa 15 kilometers per hour. Ang Batanes kag Cagayan ang maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan dala sa shear line. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Puson ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magalumon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan o kung pagpanaguob dala sang localized thunderstorm.
Ang Northern Luzon, ang may makasarangan tubtob basog nga hangin nga maghuyop sa nasidlangan tubtob na minhan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao, ang may mahinay tubtob kasarangan nga hangin nga maghuyop sa nasidlangan tubtob na minhan na sidlangan. Ang baybayon diri, ang mangin mahina tubtob nga makasarangan. Samtang sa ato naman antad sang temperatura, una kita sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. 3% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 5 kilometers per hour with light rain showers. Sa Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 20% ng tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 94 km per hour, mostly cloudy. Sa Aklan, 26 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 73% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 8 km kada oras, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 3% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km per hour, clear with periodic clouds. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 4% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay makapasugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw na butlak las 5:50 kay nasang kaagahon kag magatunod las 5:23 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna kalisi sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa subong nga adlaw sang Martes, Nobyembre 30, tuig 2021. National Heroes Day, subong nga adlaw. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 25 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Cuello. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaag sa ato nga Bombo News Analysis sa ipadala sa isa ka mawakod gatag palamati sang Bombo Radio Bacolod. Inang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo, pagpatalang. Mga butante daw nagabalang-balang sa lakat sang politika nga napunan sang pagpatalang sa linyada nga budlay mo basahon, sino gidayhan ang imo pagasuportahon. Dugangan pa sa mga abilidaran sa social media, masyado sila kaalam sa pagritoki sang kamaturan. Di malas ka lang kung ikaw ang matungdan. Kung ang dinamak sa politika sadto ang madata, sa karon paagi sa social media ang nagsubra pa. Mapusgid kung diri ipaagi ang propaganda, halos tanan nga pumuluyo ang makakita. Gani ako ang nagapaandam, katawhan hindi pagdibdibon ang makita kang mabatian sa social media nga ginimo pala utwasan sa propaganda nga kalabanan wala sang kamatuoran. Ang inyong panguna-una ay pananawa naging padala ni Rudy Arevalo sang Burgos City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bombo